Lang may agang family ko dra sa Handumanan sa usa ka Good morning man kay Nathan Borromeo. Perte ka advance ba? Perte. Kay Nathan Borromeo, Sir Nathan, teacher ni siya, di ba, action boy? Good morning. Para sana ang teacher na sa akin, tapos schooling mo na siya. Okay. Isabela. Guro sa iya, guro mga doctorate or masteral guro. Sige. Kasi Isabela mo sa Padilla area. Si Flor nang iya nga kuhan nga teacher. Okay, sige. Good morning. Sa graduate school, sa CPSU. Bugtaw pa nakyaw, aton ang West Philippine Sea Fish. May fish sa sungkod. Standby na sa aton mga balita lokal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga Action Radio Philippines Standard Time, las 7:07. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Naglambot na sa 66,972 ka-aktibo ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sa 892 kahapon nga adlaw. Nadugangan ang probinsya sa Iloilo sa 268 ka bago nga COVID-19 cases. Ginasundan sa Negros Occidental nga may 207. Bacolod City nga may 155, Siyudad sa Iloilo nga may 102, Aklan nga may 86, Capiz 45, Antique 20, kag Guimaras siyam. Samtang 438 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 53,852 kag 12 ang bago nga napatay kag nagdagat na karon sa 1,550 ang death toll. Ginpalayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran nga nagasaka panaog ang kaso sa COVID-19 sa syudad nga isa sa rason niya ginbalik sa General Community Quarantine ang Bacolod. Suno kay Familyaran may mga negosyo nga naapektuhan base man sa executive order ni Bacolod City Mayor Bing Lilardia nga nabase man sa guidelines sa ginpapanaog sa National Interagency Task Force kangay sa mga bilyaran wala sang walking kag zumba sa Panad Park and Stadium, sirado mga karaoke bars, lakip ng casino kay iban pa nga mga betting stations. Dugang pa ni Familyaran base man sa guidelines ginainganyo nga kung hindi malikawan magpatigan sa pagtililipon, immediate family gid lang ang makatambong kag ginadilian ang pag-imbitar sang partikular nga mga persona. Palayag pa ni Familyaran agud maprotektahan ng pamilya, gilayon nga magpa-check up kung naglain ang pamatsyag para hindi na maglala pa ang sitwasyon. 1,546 ka vials ang Sinovac vaccines ang gin-deliver sa Negros Occidental Command Center kag Provincial Health Office sa 7 ka mga local government units kahapon nga adlaw Hulyo 1. Sa datos ni Provincial Incident Management Team Commander Dr. Sefar Gerard Cailian, 150 ka vials ang ginpadala sa Pulo Pandan, sa Kabankalan 198, La Carlota 200, Ibi Magalona 300, Talisay 350, Sagay 198, kag Escalante 150. Sunod kay Cailian, ginapadalaan sang bakuna ang mga LGU nga nagapangabay sa Provincial Health Office apang depende sa availability sang COVID-19 vaccines. Samtang karon nga adlaw nagpabakuna sang unang dose sang Pfizer ang mga vaccinees halin sa siyudad sang Himamaylan, Kabankalan, San Carlos, Banwa sa Inobaan, Kawayan, Isabela kag San Enrique sa ika-4 nga adlaw nga vaccine rollout sa Negros residences sa siyudad sang Bacolod. Nagdangat na sa 16,660 ka mga authorized person outside residence sa apor ang na-facilitate sang LGU sang syudad sang Bacolod. Sa datos sang Bacolod EOC, humalin Hunyo 2020, tubtob Pebrero 2021, yara na sa 14,080 ka mga apors ang nagsulod sa Bacolod, samtang 1,970 naman ang humalin sang Marso 2021, tubtob Hunyo 2021. Suno kay Councilor Aisha Joy Villaflor ang chair sang apor, iyan na isnotisyahan nga may regular apor nga nagabalik-balik sa Bacolod para sa ilang trabaho. Ginklaro ni Villaflor nga wala pa sang pagbago sa requirements sa mga apor bisan nga napaidalom sa GCQ ang Bacolod. Nagapabilin nga zero backlog nga apor nga naga-apply sa komitiba ni Villaflor. Damo gyapon, especially ang mga gabalik-balik lang ba na?
Okay. Yan, na kami mga regular appors. Ito mga regular appors. Kaya doon taga si Manag, sige-sige na din sila guwasulod sa Bacolod. Ano man sila gyapon, comply man sila sa atin yung mga requirements. Kabakin sa pagpahayag ni Councilor Aisha Joy Villaflor. Samtang gintahag naman Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, nga tama na ka-tradisyonal sa mga tinaga nga ginausar sa mga module sa mga kabataan, kaginanglan na nga liwat i-check kag baguhon. Ini ang reaksyon ni Hilangre sa kasunod sa report nga madamo nga kabataan kag ginikanan ang nagreklamo sa ginatudlo nga mother tongue ukon ang Hiligaynon dialect. Sunod kay Hilangre, malawig na natuig nga wala na check ang ginausar nga matinaga sa mother tongue kag pabor ini nga kinanglan na nga baguhon ukon isanto sa matinaga ang ginausar sa karon. Palayag ni Hilangre, gintudlo ang mother tongue sa tuyo nga una ini mahibaluan sang kabataan antes pang pagtuon sa iban nga lingwahe. Ang mother tongue, ang diferensya sa mother tongue sa subong na medyo na lang traditional kinailigay doon. So, halimbawa, kungkot, lingkot, ang tulpero, ulit tao, ulit ito mga puro budlay na, bisan hiligay doon, kita daw sinagtuga. So, ang dapat, ang ato din ang mother tongue, hiligay doon, kapag ginausan sa matagal daw, tanan nga medyo common. Ang kabayan sa magpahayag ni Richard Hilangre sa Bacolod City Teachers Federation. Target sang Sangguniang Kabataan Federation sa siyudad sang Bacolod nga marehistro ang pre-registered ga 300 ka mga pamatanon sa special voter registration sa St. Joseph School Lasal sa Barangay Villamontes sa maabot nga Hulyo 16. Suno kay SK Federation President kag Councilor Aisha Joy Villaflor, nagligad nga Miyerkules ang ginpatigayan ng orientation sa mga SK chairpersons angot sa mga requirements para sa pre-registration. Ginpathag ni Villaflor nga importante ang pre-registration para mapadasig ang pagrehistro sa adlaw na mismo sa special voter registration kag ginadilian man ang mga walk-in applicant. Dugang pasang konsehal may special voter registration man sa mga pamatan-on nga gintalana sa ikaduhang semana sa Agosto kadungan sa National Youth Day. Gina-finalize man sa karon sang SK ang katatlong nga schedule sa special voter registration. Ang pinaka-latest natin nga update was yesterday, may ara kita orientation sa aton mga SK chairpersons. So, siya, to trainers training siya kay para mag-conduct sila sang ila pre-registration sa barangay. Equipped sila sang proper information, kabalo sila sa mga documents nga kinahanglan. Secretary Duque nagsumeter sang fund utilization report kay Senator Manny Pacquiao. Samtang kontrobersyal nga si General Antonio Parlade nag-resign. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, mas mahigit nga mag-inom sang DTX 500.
Okay, good morning dira sa kay Jinky di Alagdon liwat mang aga liwat no Action Dorel. Kay Erlinda Heroy Imalay, amo ning natamyaw mo kay na sa iyabana nga si Jerry Imalay Fernandez. Tamyaw. Marilo Camento, Bert Hiraposco Caraballo sa Hutuda Handumanan. Homa Lumena, kay Teresa Lina kayaw happy birthday liwat kay Maylin Candaso. Nobya isang bata niya gali. So, ginakabig naman nga bata niya eh. Laiden Navarrete, tamyaw nila taga Pulo Pandan sa Von Ryan. Si Jocelyn Song Comedia, ihada, ginatamyaw niya ang hinablos, guwapahon nga hinablos nga si Luella Song sang happy birthday man. Happy birthday Luella Song. Sino bata ni man? Kay Bibot Guray. Otay Benedicto, tamyaw niya man kay Norbing Hinobata kag kay Bert Mercado. Sa kay Michael June Season, ginagreet siya lang happy listening kay Grace Mustre. Kag kay Paria Romel Silva sa Bago City. Miles Martir, sa mga college barkadas, bala ni Jinky, Sanday Imelda Palenge Pineda, Buena Alabaygar Quindo, Bobet de los Otribor Salas de los Santos, Christine Callejas, Nelmi Ann, kag Emma Tingson Ababaw. Ginatamyaw ka mo ni Ababaw Abaluna, no? Natamyaw ka mo ni Jinky, no? Donald Kabasag, Sala Carlota, no? Kay Glycia Ablas, Pilton Lipura, Juvie Monares, may aman, good morning man, liwat. Ginagreet man ni Ma'am Van ang iya Tito Uncle Nard Sirera sang Jensen Cotabato. Kag sa tanan nga mga cousin sa Silay, Goles family with love from Minnesota. Si Marlon Olvido, ag si Migata Raquel Gariando. Good morning si Imo Raquel. Raquelita na. Si Raquel ang ginasaya. Laiman tayo si Raquelita. Bia Jonathan, kag kay Richard Daet Pacheco. Tamyaw niya lang sa Hacienda Saragosa sa Central Mao. Kag sa Tumandok sa Central Mao, Bago City. Sige no problem. Ari naman no, si Alex Montesa, may ginapa-advance happy birthday naman sa masibla mga Disyembre pa na nga birthday bla Alex mga magpa-advance ka bla na mga tag one day before na lang. Hindi wala mo na sa Action Doors. Nga kung buwas birthday mo, sumong kay great advance happy birthday. Hindi nang Disyembre pang birthday, July pa lang iya ginag-advance happy birthday mo na. Apple Alvarez Tade, good morning man, alin kay Erlinda Heroy Imalay. Emmy Esmeralda Dolido, good morning man. No? Jean Borom, ang aga sa imo, kag kay Jeanette Delino, good morning man. Sa kay Ulay Abalahon, Kagawad Ulay Abalahon sa Barangay Kabug, kag kay Kapitan Jojo Malayang dira sa Barangay Kabug, good morning man. Anong nakadlaw ni Ma'am Van ang gambal ko guro kay Alex ay. Amo na guro kay kita mo ginagreet i advance sa happy birthday si Jinky. Agosto pa yung birthday sang isa. siya guro ang birthday coordinator sini nga ang Kumusta? Si Migo ko one ball galyo ara subong sa North Dakota. So ginatamyaw talang dira siya kag ang mga nurses dira sa ospital bala nga ginatinira nila. May mga Filipino nurses to mo. Oo, mga ginmagipag-greet sa silang ligad sa akon, mga Filipino nurses to sila. Good morning. Or kung ano man to oras sa election board. Si Ana Sinoro, good morning man, no? Sige.
Kag kay Leo Talaban dira sa Barangay Manghanoy sa La Castellana, mahing aga dira sa imo. Kaya, kumusta ka da? Kumusta? Okay, good action boy. Ikaw na, anay daw kay may Di ka ambal na ko gani? biya. Ara ka na kay biya ko pangkumpare mo. Kumparing Bia Ano Jonathan. sila, ha? Ikaw na, ha? Sige. Good morning sa imo, kumparing Bia Jonathan. Yes, anong ginalawag-lawag mo sa ngalan ko? Okay, so sige. Anyway, good morning man kay Kagawan Milagros Alit, nagapamatigid. And sino pa ang aton tamyawon? Buaton tamyawon. Katong imo nga maprinti sa Midsayap. Kag sa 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 Tugis, kag sa Midsayap. Good sige. morning. Kay Mami Sally Kurugdagli, good morning, Manaksyon Boys. Ate, Sa sige. nga Kapitan Ramon. standby na kita na ha sa aton mga balita national. Sa mga balita national, ginkumpirmahan ni Health Secretary Francisco Duque III minagsumite rin isang fund utilization report sa Department of Health para sa Bayanihan 1 kag 2 sa kay Senator Manny Pacquiao. Suno kay Duque, Miyerkules ang gabi matapos ginhangkat sang senador ang DOH nga magsumiter sa ilaging gasto para sa pandemic response, gilayon ginpreparar sang ahensya ang report. Duwa pa ni Duque sa 45.7 bilyones pesos nga nabaton sang DOH gikan sa Bayanihan 1, 44.7 bilyones pesos o kung 98% ang nagamit diri. Samtang sa Bayanihan 2 sa 17.26 bilyones pesos nga pundo ang ginpain, 15 bilyones pesos na ang nagamit. Ginpahiwala naman ni Duque ang aligasyon nga nagpamakal sang rapid test kits ang DOH. Ginpahayag ni Justice Secretary Menaldo Guevara nga wala sila sa may nabaton nga naman nga reklamo ang Task Force Against Corruption bato kay Health Secretary Francisco Duque III may kaangtanan sa pagpanguna sini sa pagpakig-away sa gobyerno kontra sa COVID-19. Suno kay Guevara kasunod inisang paghangkat ni Senator Manny Pacquiao nga maimbestigahan si Duque sa Department of Health angod sa paggastos ang pondo samtang nagapadayon ang pandemya. Dugang pa ni Guevara ang reklamo lang kay Duque amo ang ginalegar may kinabtanan sa Dengvaksha kagin siling nga PhilHealth Fund scandal matapos hangkat ni Presidente Rodrigo Duterte nga ngalanan ng opisyal nga babado sa korupsyon, ginsambit ni Pacquiao si Duque kag ang Department of Health. Nag-resign sa pwesto si National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesman na Lieutenant General Antonio Parlade Jr. ang kontrobersyal nga leader sang militar sa Southern Luzon Command. So kay Parlade, nag-resign siya sa nagligad nga bulan sa tuyo nga maghaganhagan ng pressure sa mga task force leaders nga ginakwestiyon sa mga mamalida angot sa pagdesignar sa iya bilang spokesperson. Si Defense Secretary Delphine Lorenzana ang nagpagawa sa impormasyon nga naghalina sa NTF-ELCAC si Parlade pila ka semana na ang nakaligad.
Ginpayag ni Bayan Muna Party List Representative Fernando Gaite nga kinahanglan pasabton sa iya pagpalaptas ng kabutigan si Southern Luzon Command Chief Antonio Parlade Jr. nga nag-resign siya pwesto bilang NTFL CAC spokesman antes pa ang iya pagretiro sa serbisyo sa militar. Sunod kay Gaite, ginabuso ni Parlade ang iya posisyon pagi sa pag-atake sa mga kritiko sa gobyerno, pagpalaptas ang sala ang impormasyon kag pag-red tag sa mga aktivista kag pila ka organisasyon. Dugang pa ni Gaite nga kinahanglan man nga pasabto ng task force kag mas maayo nga bungkagon na lamang. Naglaps na sa itong Miyerkules ang Bayanihan 2 Law, rason nga mayara pa sa 17.4 bilyones pesos nga lokasyon nga wala na gasto kag maramo sang proyekto nga wala na patigayon. Ginalakipan ni sang 6.6 bilyones pesos nga pondo para sa laboratory testing service kag pag-hire sang dugang nga health workers, 4.6 bilyones pesos nga digital learning resources para sa mga estudyante, kag 4.6 bilyones pesos para sa service contracts sang public transport workers. Sunod kay Senator Francis Pangilinan, ang unobligated funds ang ibalik sa Treasury kag hindi na pagpanugutan nga igasto. Kalakip sa manapektuhan ang mga public hospital employees sa idalom sa Alliance of Health Workers nga nadulaan sa trabaho bago durag ilayon na release ang 3,000 pesos kada bulan para sa ila COVID-19 hazard pay. Ginapabasura sa Human Rights Watch sa gobyerno ang plano nga mag-organisa sa new militias kasunod nga ginapamatukan sa grupong suwestyon nga parmasa ng anti-crime civilian volunteers. Sa statement ginpahayag sang HRW nga ang plano magaresulta lamang sa mas madamo nga pagpangabuso sa tawhanon nga kinamatarong sa Pilipinas. Sunod sa grupo ang pungsod may malaba na kasaysayan angot sa pagparma sa milisya sa iban pa nga organisado nga grupo nga amo ang may kaymuan sang extrajudicial killings, torture kay iban pa nga rights violations. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports showbiz kag iban pa sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga kaaksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid ina, bawal posible mata. Okay, hambal ni Mamban Action Boy. Yes. Month away pa ang birthday ni Miss Jinky. Sige lang kay... Kung nagrason pagid niya si Alex, Ano ko niya mo gani nga advance, niya dason belated naman na kaya mak mo. So reasonable. Kaya Lita Dayap sang Punta Taytay, good morning.
And Lamayo Delphine Huligin, good morning man sa may Araw Vista Alegre. Joanne Manilin Amelia Gina, good morning sa inyo. Mildred Roquero, good morning. Pag-greet lang ko kay Joanne, kag John Wayne Patrick Roquero, sang Central Maaw, naga-monitor sila subong. Okay. Kay Eden Zapanta Kasuyon, good morning. Monitor lang kami di always sa Pinaginpinan, Cabancalan City. Oy, salamat. Kay Atia Kimeriman, good morning sa imo dira sa may Mursya. And Miles Martir, good morning man. Vicente Manlangit Bayabado Jr., good morning. Kag ginagreet ko lang gali si ang teacher sang Isabela, si Sir Bayabado to or Barbado. Nalipat ko. Pero kasang una sige na siya message sa akong Action Boy. Listener ta na siya Action Boy, teacher na siya ni Action John Diaz. Yes. So, amo na dali lang. Nagapamati gid siya kag dumay ginhimo pa ni siya gani bala nga kanta, bala mong dumay ginhimo siya kanta about sa pandemic before. Sige. Henry Alan Monares, good morning man. Okay, Action Boy, go lang na sa mga business. Yeah, char. Sige, kay RR, Muntuwa, Rihinyo, kay Mads RR, kodra sa may Binalbagan, sa may Vista Alegre, na siya balamong, pero sang una, nag-aubran siya sa Binalbagan. Good morning, gid sa imo. May lang nga pagpamati. Okay, and kay okay, nabasa ko na si si Henry Alan Monares. Kag kay John Vicente, good morning, paki-greet sa family ko dira sa may Himamaylan, sa tanan nga taga Barangay Carabalan, Himamaylan City, family Vicente, from John Vicente sang Barangay Hagnaya, Hamindan. Copy. Salamat. You're welcome. Kay Jonathan Templa, good morning. Minaw midiri sa Estefania. May lang nga pagpaminaw diha ninyo sa Estefania. Edwin Pantaras, Tito Edwin, good morning sa imo. Pwede lang kagwa ang bata Tom magsimba. Do gina-discourage kita mga bata, Action Boy, no? Especially simba. Ma-consider siya nga gathering kay may mga Kuha lang anay sa balay na lang anay ang mga bata nga daan daw ka vulnerable sa ilabla. Yes, na belong sila sa vulnerable sector. Kay Miss Jean kay Dilagdon, smile na lang ko diha. Sige Miss Jean, smile na kapag smile, enjoy. Kag may duty siya sa mga or pahuwayan na. Keep safe kag idra Miss Kelly Jelly sa Phoenix, Arizona, and see you soon. Hopefully, see you soon. Tapos na ang pandemya. Kadamo, ikos ang i-see you soon, Action Boy. Correct. Matapos ang pandemya. Sige lang, ha. Damo kita sang Kabay dapat pa. imit. Oo. Imit agad sila kay gahando man sila makapuli di mo. Kanday to kadamo kita may mga skaday Ma'am Lily King to sa London. Sila ni Maria Rivera Murayama sa Japan. Damo ta sa imit sa mga global friends na. Global friends. Ano ka ba multi-level marketing. May isa pa ko na mga may damo pa na taga-message sa akon nga mga taga-Iban, may mga taga Sweden, may mga kadamo Action Boy. Gusto ba lang nga magpuli, kagti makakilit anay so kabay pa nga magtawo ko na niya. Next year guro basi kon ko naman kaya ang vaccine rollout daw kasigi-sigi naman, no? Yes, Action Boy. Kag again, ining bakuna is hindi para nga hindi ka matapikan COVID, kundi nga kung matapikan ka COVID, makabato lawas mo. Manasaya. Para less ang fatality. Kung sagat talang-talang atong ko nabi na kung maka-injection ka na, hindi ka na matapikan COVID, hindi niya. Pwede ka gyapon, andam ka gyapon, kaya pwede ka matapikan gyapon, pero at least ang bai mo lawas may bato. Oo, may bato. Ako may mga personal experiences na no? May makilala ko bala nga kung wise lang mabakunahan, sus, naigo sa COVID, guro, nisa lang. Laling kay tito na bakunahan, nakabato. No? Sige. Kay Mila Carmona, may aga dira sa imo, no?
Taga din ni si Mila Carmona man. Mga Carmona, abi mga taga kun hindi ni sila mga taga Sumag, mga taga Talok ni sila damo da mga Carmona eh. Sige Galing depende man na kay may mga Carmona man sa ibang mga lugar of course eh. Bongga si Miss Si- Jinky, Action Boy, still working pa siya, bisan na naka-off na siya. Ay, kapisan. Kung ba na saya mga 30 minutes na lang. Ma-off na siya. Oo. Ikaw rin siya ang nakabalusong schedule. To be exact, mga 23 minutes na lang. Ma-off na siya. Pwerte, Action Boy. Feeling ko ikaw manager din. Eksakto na. Sige, Kay kung dito sa Mozilla mo, 4:37. Sang hapon. Hangapon. Pagka 5, ma-off na siya. Congratulations. Dayna Magbato Malabago, good morning mandara sa imo. Si Carlos Espileta dira sa Barangay Maaw, good morning man. Ate sige, standby na kami. Punta taytay ni si Mila Carmona. Ate, sila ni Tatay Itek na daguro. Kilala mo si Tatay Itek? Ay, sus, taga punta taytay ka, wala ka kilala kay Tatay Itek. Kay, tanang taga Panokoy, kilala mo? Hindi. Hindi, di ba? Ilawag lang. Kilala mo si Choy Jutay sa Panokoy? Ngay mo sa kuan? Ngay mo sa siumay? Ay, hindi amo, hindi amo. Standby sa atong dugang mga balita. UPH. Standard time, las 7:38. Kag Sekretarya Balita International, naglambot na sa 18 ang patay gikan sa narumpag nga 12-story condominium sa Surfside, Miami. Ginpahayag ni Miami Mayor Daniela Levin Cava nga nabisuan na nila ang mapamilya sang 12 ka mabiktima. Ginpasiguro man sang Florida Housing Finance Corporation nga matagan sang pulian ang mga naapektuhan nga biktima. Naglabot man sa 30 ka mga organisasyon ang nagbuligay para sa madasig nga pag-ukay sa 150 ka missing. Nagalawom sa gihapon si Miami Fire Chief Alan Kominski nga may mabiktima pa sila nga mapagwa rason nga wala pa nila ginkakas ang search and rescue operation. Balita sa patag sa sports, kung sa wala patag sa pangnegosyo, nagsaka sa pinakamataas nga level ang Philippine stock sa masobra 4 ka bulan. Bangod din sa maayong nga data nga napakita sa pagnubo sa unemployment kag pag operate na sa manufacturing activity. Ang Manila Index nagsaka ini sa malapit 1.5%. Ang pinakadako nga ganansiyas ni sa nakaligad nga 3 ka semana. Pagkatapos ng Statistics Bureau nagpahayag nga ang unemployment ang nagnubo ini sa 7.7% sa bulan sang Mayo nga mong pinakamanubo humalin pa sa bulan sang Marso. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 21 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 46 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 33 centimos. Kag sa ito naman nga balita entertainment, nakapauli na sa pungsod si Miss Universe Philippines Rabia Mateo matapos ang pag-intra sini sa Miss Universe pageant sa United States. Sa iya Instagram account, nag-post in isang picture ngayarin siya subong sa pungsod. Magapay dalam siya anay sa napulo kadlang quarantine bilang pagsunod sa health protocols na ginapatuman sang Pilipinas. Mismo ang Miss Universe Philippines Organization ang gindayaman si Mateo sa iyang pagpauli sa pungsod. Madumduman si Rabia ang nangin pambato sang pungsod sa 69th Miss Universe pageant sa tong Mayo sa diin nakuha ni Andrea Meza sa Mexico ang corona. Wala pa gilayon makapauli si Mateo sa Pilipinas matapos naglagaw pa ini sa Los Angeles, San Jose, Napa Valley kag New York City. Sa balita sa matag sa sports, natapos na ang tsansa sang Gilas Pilipinas para makahampang sa Tokyo Olympics. Ini matapos ginpierde sila sa Dominican Republic sa score nga 94-67 sa FIBA Olympic Qualifying Tournament ngayon patigan sa Belgrade, Serbia. Naabot na ang Gilas sila opensa sa dingikan sa umpisa, wala na sila nakabanse sa nakainkwentro nga team. Nauyang naman ang nahimo nga 16 puntos kag 3 ka assist ni Jordan Hiddink samtang may 10 puntos ka 6 ka rebounds si Angelo Kuwami. Madumduman nga una na maslawan ang Gilas sa Serbia sa score nga 76-83. Balita Espesyal! Energy! Action Boy! Happy Friday! Happy Friday!
Pero Action Toral, dali lang kita, may time Sige, patani go. sa atong balita special. May kaupon natin subong aton nga long time friend, no? Si Mr. Jonathan Granada nga nakita ko sa naligad daw sa sari naman to nga mga lugar ang ginkantuan, no? Wow. Ang mga kuan mo ba lang imo nga mga dream Dream country. can travel mo ba? And places. Oo, daw amo to yung pangkantuan yan ni Migo ta Jonathan Granada. Pwede Anyway, ka food, so. kasi may mga bago kita nga mga kuan nga mga informasyon, mapuslanon nga informasyon nga ma-share sa aton si Mr. Jonathan Granada. John, good morning and welcome liwat sa aton nga pagpangalagad. Yes, Sir Boy, good morning. Good morning gid sa tanan nga mga nagpalamat isang Action Radio Bacolod. Aha. Way ko gani kabalo nga you're back nagli, Sir John, no? From medyo nag-unwind ni guro si Sir John, no? Sa ibang nga mga countries. Yes, Sir Boy, partly nga aton nga lakat is business is because ang aton nga ining annual natin nga pakikita sa life extension sa US. Yes, doon nakibot kita kahit ang US subong daw normal na ang sitwasyon dito. Okay. Kadamo na sa mga tao nga wala na gamat. Hindi na mo naka-required except sa sulod sang airport yun sa public transportation. Maybe because of the vaccine, mostly ang mga tao dito vaccinated na. Kaya nakibot man kita kasi ang familiarity nila sa vitamin D3 is tama man ka taas kay daw halos tanan sa ilag at take sang 5,000 ayo. We have ask questions sa mga masugat na lang natin, even sa mga Uber driver, kag sa mga staff man sang life extension, kag sa mga kilala man natin itong mga Pilipino nga na-met natin. So, gina-consider gid nilang supplementation itaman sa mga ginahimog nila. Kag syempre, they recognize nga ang role sina sa immunity natin dako man. Pagani man kay knowing the Americans nga amo ni sa guro sa mga country siguro ang mga Amerikano amo ning isa sa mga pinaka health conscious nga mga tao mo, no? Nga conscious gini sila sa ilang health ya kag gapangita gini sila sa mga produkto which could help them mga ma-maintain ang ila sini nga healthy status ng ilang lawas. Actually, Sir Boy, sila ang may pinakataas nga percentage ng tao nga may deficiency sa vitamin D. Although, I think medyo lamig dito. So, that's why required dito, especially during flu season, ang supplementation. Kaya kadamo dito sang aware nga ang supplementation is maka-boost sang immune function. The reason ko nga ang during flu season, required sila nga mag-take ng vitamin D3. So, ining COVID-19, isa man ini siya kasay sa infection naging cause ng bacteria sang virus kag ang sintomasin pareho man sa flu-like or flu-like man amo na nga diri sa Pilipinas hindi lang tanan maka-accommodate ng vaccination, so may mga pila ka pikang nga pwede naton mahimo para somehow maprotektahan ng aton nga health against daw medyo serious nga ining epekto sang virus. Dapat functional ginang immune system naton para nga makabato kita kag kung maigo kita hindi kita bala makabatsag Sir Boy sang severe nga symptoms. Correct. Although makabatsag kita sang symptoms pero medyo moderate or mild to moderate lang ang aton nga mabatsagan kag dako ang chance of survival. Amo man na sa kwan amo man na sang effects sang vaccine di ba lang bakunahan kita hindi para nga hindi kita matapikan kundi nga kung matapikan kita sa COVID-19 may pamato ang aton sining lawas in the same manner nga ini nga atong pagpabakod sa aton immune system pagi sa pagtake sang life extension vitamin D3 nagapabakod nga kung matapikan kita may bato ang aton nga lawas against sa virus sa severe effects ini. Yes, that's correct, Sir Boy. That's why sabi ng mga kauturan nga nagapamati, reminder lang iwat ang role ng vitamin D3 supplementation sa aton nga immune function. So dapat make sure natin regular kita gagamit para nga may ara kita nga malabot naton ining sufficient level nga hindi kita magnubo sa 30 nanogram per ml. Kaya kung may time pa kita, Sir Boy, I will be citing ang sa clinical randomized control trial bala. Sige. Specific sa patient ini siya, Sir Boy, kaya gintunga ini siya sa duwa ka grupo, 50 ka pasyente ang isa ka group kag ang sa piyak na group niya is 26. Ang 50 ka patient, Sir Boy, gintagaan sang additional na vitamin D3 supplementation on top ng ilang standard treatment. Kag ang 26 ka bilog na pasyente, wala din tagaan sang vitamin D3 supplement, bali ang ginagamit lang ang standard treatment lang. So nakita diri nga sa 50 ka patients na gitagaan sang
additional na vitamin D3, isa lang gid ang na-admit sa ICU. Oho. Pero ining 26 nga wala gitagaan, 13 gid sa ila ang na-admit sa ICU. Okay. Kagintan ako naman ang mortality rate. Mhm. Sa 50 ka patients, wala gitang minapatay. Ini ang gitagaan sa vitamin D3 at 50. Pero sa 26 nga wala gitagaan, 2 ang napatay. Oho. So, diri nakita na may dako gid nga role ang vitamin D3 supplementation sa ating immune function, especially sa viral infection. So that's why sa ating mga kauturan, pilion naton ang siyempre, stand-alone na vitamin D3. Ang ating na life extension is 1,000 IU. Kaya siyempre may credibility ang produkto. It's because ng tagahimo din is a very solid ang iya track record kag dugay na sa health and wellness industry kag may ara gid nga clinical trial sa aton nga produkto nga life extension. So that's why sa aton nga mga kauturan dira sa Negros Occidental and Bacolod City, mabakal ka mo sa mga pharmacies, pilion gid naton ng life extension vitamin D3 kag make sure naton may LE nga marka ang soft gel para kita sigurado nga ina is authentic gid. Okay, kag ti-invite man sila sa pagbisita dira sa aton nga klinika, ang Life Extension Clinic. Yes. May free kita nga check-up mga kabyanan sa Life Extension Clinic dira sa may GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City. Adlaw-adlaw ina siya, libre ang check-up. Kag gina-invite din natin kamo nga itig natin ang opportunity nga mga pa-check-up kay kinahanglanon man ang regular na check-up para sa aton nga health nga hindi bala kita masibot later on nga may ara nagilo kita lala na simptomas ang balatian. Kaya wala kita pa-check up. So, ang chance natin to survive or makabato sa balatian, gamay na lang kung wala kita nagpa-check up. So, dapat regular ang pagpa-check up. Kaya good news, libre ang Life Extension Clinic check-up. Bisitahin lang ang atong clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City. Bukas kita kaming Lunes, pakadto Sabado. Kag pwede man natin mabakal dira directly ang Life Extension Vitamin D3. Kag para hindi sila magtalang, kay Lacson laba ni sa mo. Lapit lang ni siya sa Burgos Lacson, no? Lapit pag buto sa Burgos Lacson, aral lang na sa nga area ang Life Extension Clinic, no? Yes, Sir Boy. Before kita makalabot sa Burgos Street, so dira sa right side. Lapit na sa Burgos Street, yes. Sige. So, Sir John, salamat good for your time and welcome back. Thank you so much. Thank you so much, Sir Boy, and good morning. Good day mo sa tanan natin yung mga listeners this morning. Sige, mga ka-aksyon, Mr. Jonathan Granadas, ang Life Extension Philippines. Sige. Sige, okay. Okay, Sige, so Action sige, Boys. Action Boy. So sa aton yung balita special, ari ba lang mga interesting facts ba Action Boy sa Filipino beauty queens and of course pageant. Mga interesting facts sa beauty. Yes, Filipino, Action Boy. Filipino, hindi yung mga iba na country. Hindi. Philippines Action Boy. Filipino bebe. beauty. Filipina beauty queen. Okay? So, una Action Boy, ang first Igorot beauty queen. First Kabalo ka Igorot? kung sino ang first Igorot nga beauty queen? Ikaw? Grabe. Hindi ikaw? Hindi mo ako Igorot. Si ano Action Kasi Boy? naging track lang din ng Paulo, igurot kaya. Ay, hindi na pwede. Kaya mabalaan, gina nila. Wala ako wala ako Tapos ka-prepare. kasahot ka ba? Wala ako Kasahot ka ka-prepare. ba sa bagbag tu, lambi, lambawi kan. Oy, gurot. Amo na. Bawi kan, lanay. Ikaw nagkakanta sa naguruan. Gurot na sa ngawan. Nakanta. Oo. Oo. Kaya, sa ano na Action Boy, actually, yung patigan sa Benguet, Labanda, mo gin man natin yung mga igurot, nga mga brothers and sisters. So, siya ni Action Boy, ang the first igurot beauty queen, si Evelyn Chainus Giray. Okay. Bongga siya, Action Boy. So, siya ni ang pinaka, I don't know, subong kung may gailintra pa nga mga igurot brothers and sisters. Masiging Kasi may translate. mga lahi lang, may mga ano lang guro, hindi man guro pure. Ano siya, Action Boy, pure siya mong, oo. So, siya ni ang first igurot nga beauty queen. Ano nga tuig Taga, na? tuig 1902. Natawo ka na ni, di ba 1901 ka? Di ba 1901 Kami ni Rizal nga dungan-dungan. So, at the age of Action Boy 13 years old lang. In-crown siya as The first ever Miss Igorot.
Hindi Oh. doka ano siya ano ganyan nang Carnival Action Boy Queen. Queen, oo. Kaya mo nagalis ang una. Carnival. May mga sa may mga carnival queen sa una. Mga fiesta bla. Amo ng carnival mo fiesta. Okay. So sige. So siya na action boy, si Evelyn Shainus Girez sa 1902. So next action boy is ang first Miss Philippines. Kaysa ang una action boy, di ba subong binibining Pilipinas na? Aha. So ang first nga binibining Pilipinas sa una action boy, 1964 nga history, si Maria Mirna Elizabeth Sese Panlilio. Siya na ang first Panlilio. Panlilio. First, binibining Pilipinas in history. Pero later, ginislan siya action boy sang Miss Philippines. Sang una gali Miss Philippines. Siya na ni ang first binibining Siguro Pilipinas. duwa, Siya ni ang binibining Pilipinas. Okay? Pero sang una Miss Philippines na siya. Okay. Ginuna ko biyang binibining Pilipinas until sa Miss Philippines eh. Kaya subong niya, di ba, Miss World Philippines na, Miss Universe Philippines. So sang una ang binibining Pilipinas is Miss Philippines na siya. Pero ang una drag action boy nga nagdaog sang Miss Philippines pa lang ang tawag, si Anita Agoncillo. Yes. Yes, kilala mo siya. Oo, sila na ni Kwan. Auto nila ni... Really, ang yan nga mama. Hindi na silang nagkuhan ang nagtayo isang flag. Amo na siya. Ang iya mama sina related kay sa asawa, sa second Si Dora. wife ni sa second wife ni first president bala Emilio Aguinaldo. Okay. Kung sila na ang nagtayo isang flag, di ba? Yes. May konsilyo na ang nagtayo isang flag eh. Oo. So next action boy ang the beauty queen senator. Ginatawag ni siya nga original sweetheart of the Philippine Senate, si Maria Calao Katigba. Eva. Hindi ko na sa iba kalaw katigba ka. Maria Maria ngalan niya gali, Maria nagani. Kaya hindi kami nagagay man nga senadora nga si Eva kalaw Ati katigba lain man to siya action boy. Parintiana is laguro ni Maria, okay. So siya na action boy ang do aside sang iya ang ibang blaw la kabalo nga kaagi ni siya beauty queen. Siya ni ang at age of 19 siya ang gin-crowned as Manila Carnival Queen 1931. Yes, Okay. so bongga gyud siya. And next is ang first mag-Iloy action boy nga nag-join sa the same pageant pero hindi sila dungan ya nga para sila mag-compete The same pageant. The same pageant ila ginintrahan. Si Elvira Gonzalez, kilala mo? Si Berang. Ha? Si Bereng. Bireng ang yayo. Sure ka? May mo naman storya. Si LV. Si Elvira action boy, siya niyang Iloy ni Charlene Gonzalez. Okay. Kaduha ni siya action boy, nag-join sa pageant so 1964 kag 1965 pero wala gid siya nakadaog. Runner-up lang siya pero nakuha naman niya sang iya bata. Si Charlene Gonzalez sa 1994 ang binibining Pilipinas Universe. Beautiful ni bala si action boy. Si ang Si Iloy. Charlene. Charlene, nakilala ko yun sa awan ni Yaga. Wala ko na mali mo kilala. Charlene pa. So, very beautiful gid action boy na makita. Ano gani iya nga play sa Miss Universe? Binibining Pilipinas Universe. May sa pag Miss Universe gid balaya may kuha na sa prondo top. Wala na ko remember action boy. Hindi ko na ma-remember. And then last action boy ang Daso na lang question mo nga how many islands are there in the Philippines? sa iya na. Nga nagsabat sa low tide or high tide. Doon siya nabla mo? Okay. Kaya ka mag-low tide na damo eh. Oo, correct. Bongga, gidya si kaalam, gidya sa iya na. So, last action boy, ang Pinay-Beauty Queen nga nag-turn down sa Miss World Crown. Si Evangeline Pascual na siya action boy. Evangeline Pascual. Kilala ko na. Kilala mo siya. Oo, Evangeline. Nga yung turn down. Kung malo ka lang yung turn down niya. Gin-turn down niya action boy. Kaya, di ba, Miss World 1979 eh. Nakakuha si na action boy si Miss USA, Marjorie Wallace, or Wallace ni Goro Action Boy. Pero gin-dethrone siya months later kay bungod na fail niya nga i-fulfill ang iyang responsibilities. Gin-offeran si Evangeline nga siya ang sang crown. Siya i-turnover na siya. Pero hambay Action Boy, hindi siya kay she thought nga ang competition was unfair to Asian candidates. Kagambal niya, besides,
hindi yaman kuno makuha ang same price nga nakuha sang nagdaog kung batuno niya ang offer. So ay siya. Pwede, no? So kung nasa nag-first runner-up na siya ya. Oo, wala Evangeline yagin. Pascual, wala yagin baton ang crown. Yes, wala yagin baton ang crown. Nga i-turn over na tayo sa iya. very Okay, kay tungod, ang Yeah, competition ko na yeah, unfair yeah. sa mga Asian candidates. Okay. Amo nang iya nga reason. Pwerte, no? Okay, subong Sa pagka-reason niya, yung tikong nilatag nyo sa ako ng premyo, hatag nyo man eh. na. Hindi mo mukha ng premyo, hatag nyo sa ako, kuro ng premyo, yung natag. Oo, tayo ka unfair sa Amo na ang bali Vanchi. Oo. Vanchi. Baji, ang imo nga tupad balay. Sige wala na kita sa panahon ng action. Good morning anay kay Dolores Miranda. Dol, good morning sa imo. Kay Virgil Legaspi Coloso, Melili Oligo of course, good morning man. No? Kag sa amigo ko luwat, basi malipat ko bala kay Engineer Ray Ruiz sang Candone, Municipal Engineer sang Candone. Good morning para sa imo, Engineer Ray Ruiz. Okay, Sige, sige. standby na mag-action sa Action Hotline with Action Art Hopon. Ang inyo naman din nga news team. Action Dorel Cabal. Pag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.